Sa number 2, Ded Ed nga pahanumdom sa mga estudyante nga mangin present sa unang adlaw sa pagbukas sang klase. Sa Lunes, Hunyo 8, magasugod ang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan. Sunod sa kay Department of Education Negros Island Region spokesperson Almi Cesar Diquinia, ipasiguro sa mga estudyante nga present sila kag magpadulong sa tagsa ka eskwelahan nga handa. Siniman nga school year, pagasuguran ipatuman ang 3-term school calendar. As of June 4 sa Ded Ed quick count, may ara sang 443,884 nga naka-enroll. Patag ni Diquinia, dako pa ang wala malakip diri. Gani sa madason pagid nga semana, kag mapatod ang kadamuon sa mga estudyante sa Negros Island Region. Pahanumdom naman sang Ded Ed sa mga estudyante nga kung alang-alang pa hindi required ang school uniform, pero may ara sang dress code naman nga dapat sundon sa pag-attend sang klase. Make sure nga aragid, make sure to be present sa first day gid sa aton nga klase, and